Hi! Kamusta na? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Eterneres for men and women. Iyan ni siya ni Hermetica. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa tanan. Kag tani-tanan nga pahamot mo na kung tulokod. Kag o de parfum ni siya butang balon, isa ka braso kalayo, bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit kag makahang nga madalom nga prutas. Amo na siya kusimutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o 16 to 27 degrees Celsius. Anong iyang mga nota? For the top, we have pineapple, Bulgarian rose, saffron, pepper, mandarin orange, bergamot, kag violet leaf. Ang pinya, matamis kag maaslom nga nota. Bulgarian rose, matamis nga bulak. Saffron, pait kag matamis nga nota. Pepper nga pampakaham. Mandarin orange, matamis nga citrus. Bergamot, mahamot nga citrus. Kag violet leaf, do cucumber kung simutan. Kag for the mid, we have lily of the valley, raspberry, clove, geranium, orris, jasmine, cedar, kag nutmeg. Ang lily of the valley, berde kag puting nga bulak nga dumi pagkahabon kung simutan. Raspberry, matamis nga durosas nga nota. Clove, mainit kag makahang nga nota. Geranium, rosas nga berde nga nota. Orris, dumi pagkapulbos kung simutan. Jasmine, puti nga bulak nga matamis. Cedar nga mahamot nga kahoy. Kag nutmeg nga makahang kag matamis nga nota. Kag for the base, we have Indian oud, vetiver, patchouli, amber, myrrh, vanilla, musk, kag tonka bean. Ang Indian oud, pampadalom. Vetiver, kuskus do hilamon kung simutan. Patchouli, do may pagkaduta kung simutan. Amber nga pampainit. Myrrh nga mainit kag matamis kag makahang nga nota. Vanilla nga komportable nga nota. Musk nga gatakop sing gamot para hindi magtudutudo-lapta. Kag tonka bean, do hilamon kung simutan nga matamis. Kabay pa nga namiyan kung musining nga pahamot. Kag kung may iba pa kang mga pahamot nga luyag story sa akon, ibili lang sa comment section. So, naman. Bye-bye.